Ini ang Digicast Negros X, yari ng aton top story subong nga adlaw, December 17, 2024. Supply sa ilimnon nga tubig, isa sa mga problema sa mga barangay malapit sa bulkan Canlaon. Maulanon nga panahon, ginapreparahan. LPA sa sulod sang PAR, isa na kabagyo. Canlaon City evacuation sa danger zone, malapit na sa 100%. Taxi driver nga nag-U-turn sa flyover, gin-issue na sang citation ticket. Kag sa good vibes, hibaloon ang diskarte sang manuglibod tinapay. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, LPA sa sulod sang PAR, isa na kabagyo. Las 12 ni nga hapon, nangin isa na ka-tropical depression o kung bagyo ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Sunod sa pag-asa, as of 2 p.m., yari na ini sa 215 kilometers east and southeast sang Davao International Airport sa Davao City. Base sa report sang Office of the Civil Defense, ginapaabot ang moderate to heavy nga ulan sa Negros sumugod buwas sa ugtod-tubtob Biyernes. Ang bagyo nga ginaupdan pagid sang shear line magaresulta sa maulanon nga panahon. Sa number 9, Ascenso Night, Patigayunon. Singer-songwriter nga si TJ Monterde mag-perform. Kapin sa 30,000 ka mga Ascenso family leaders upod sa mga city kag barangay officials ang ginapaabot magatambong sa Ascenso Night sa Paglaom Sports Complex, Buas. Ginsiling ni punong barangay Cesar Distrito ang spokesperson ni Mayor Albi Benitez nga maga-perform sa pagtililipon sang Team Ascenso ang kilala nga singer-songwriter nga si TJ Monterde. Ang Ascenso Night ay ginhiwat dungan sa pagsaulog sang natalana nga kadlawan sang alkalde. Wala pa mapatod ni distrito kung sino ang iban nga mga bisita nga magatambong sa pinakadako nga pagtililipon sang local political group. Gindugang ni distrito nga kung sadto nangin avenue ang Ascenso Night sa panawagan sang alkalde para sa pag-ugyon sang mga anay magkasumpong sa politika, karon mangin panawagan ini para sa pagpadayon sa mga programa kag proyekto para sa tinutuyo sang isa ka super city. Sa number 8, Canlaon City evacuation sa danger zone malapit na sa 100% sa target. Halos 100% naman ang tigayon nga na-evacuate sa Canlaon City sa mga pumuluyo sini nga sakop sang 6 km permanent danger zone. Sa interview kay Edna Lu Masicampo, ang PIO sa Canlaon City as of 11 a.m. sa 6,092 ka target nila, 5,965 na ang na-evacuate. Pero pathag ni Masicampo, padayon ang ilang nga pag-account sa mga pumuluyo kay mahimo ngang iban nga wala sa evacuation center ang nagkabiya naman sa ilang lugar nga sakop sang 6 km permanent danger zone kagyadto sa ilang nga mga himata nagtiner. Isa sa rason nga nadugayan sa pagbiya sa ilang nga mga lugar among ilang nga pag-ulikid sa ilang nga mga palangitan ansuno kay Masicampo. Sa OCD report as of 11 a.m., 99.17% na ang evacuation rate sa bilog ng Negros. Damlag pang Negros Occidental, 100% na ang na-evacuate ngayara sa 6 km permanent danger zone. Samtang padayon man ang pag-evacuate sa mga kasapatan padulong sa auction market. Wala naman sang report nga kahalitan sa pananom kung may ashfall man suno kay Masicampo. Inibangod ang wind direction padulong sa Negros Occidental. Padayon man nga nagahulat sa nga bulig gikan sa national government ang Canlaon City para sa mga evacuees labi na nga problema man sila sa pondo. The short move funds. Yes, definitely. And we're waiting sa national na
download nila ilaha na fundings for us. Sa number 7, duha ka mga anay department heads balik sa pagserbisyo sa Bacolod LGU. Retired City Treasurer kag anay traffic czar balik sa pagserbisyo sa Bacolod LGU. Nagligad lang nga semana sa nagretiro si anay City Treasurer Arlina Memoria. Buwas magabalik na siya para magserbe bilang executive assistant sa mayor's office. Si anay Bacolod Traffic Authority Office Head, retired Police Colonel Levi Pange, ang magabalik man para magbulig sa katapos ng City Legal Office Enforcement Team. Samtang buwas opisyal man nga magapungko bilang City Legal Officer si anay Secretary to the Mayor, Attorney Carol Joseph Chu, matapos ang pag-resign ni Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Magabulos kay Attorney Chu si Attorney Jose Marty Go bilang Secretary to the Mayor. Sa number 6, taxi driver nga nag-U-turn sa flyover gin-isyuhan na sang citation ticket. Na-locate na sa Bacolod Traffic Authority Office ang taxi driver nga nag-U-turn sa ibabaw sa flyover sa Magsaysay, Araneta, syudad sa Bacolod, kag nag-viral sa social media. Suno kay Jose Antonio Robelio, ang deputy sang Bitaw, na isyuhan sang ticket kainis ang aga ang taxi driver angot sa pagsupak sa traffic signs nga may multa nga 100 pesos kag reckless driving nga may multa tanan nga 200 pesos base sa ordinansa. Suno kay Robelio, may nagpalabot sa iya sang viral video pero wala gila yun malocate. Tubtub nga nagpakig-angot ini sa LTFRB. Nagpangayo sang pasalo ang taxi driver nga isa ka senior citizen matapos ang ginalegar nagpangabay ang iya pasahero nga mapahospital. Rason nga nag-U-turn ini sa ibabaw nga bahin sang flyover. Nagpangabay si Robelio sa mga netizen nga padayon nga i-report ang mga motorista nga makit-an nga may violasyon sa traffic rules kag magpadala sang video bilang ebidensya. Sa number 5, 60 million pesos nga supplemental budget para sa SRI sang empleyado sang Kapitolyo aprobado na. Tigayo na nga na-approve sang sangguniang panalawigan sa Negros Occidental ang ginhinyo nga supplemental budget para sa service recognition incentive sang mga empleyado. Sa session sinila mga hapon gina-approve na sang SP ang pondo para sa SRI na nagabalor sa 60 million pesos. Tig 20,000 pesos ang batunon nga SRI sang permanent kag casual nga empleyado. Damlag pa suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz na process na ang payout para sa Productivity Enhancement Incentive kag Collective Negotiation Agreement bonus sa mga empleyado. 5,000 pesos ang batunon nga para sa PEI kag 30,000 naman ang para sa CNA bonus. 55,000 pesos ang kabilugan nga kantidad nga batunon para sa additional bonuses sining Disyembre. Sa pihakabahin, ginsuguran man panagtag ang Christmas gift packs para sa mga job order kag contract of service workers sang probinsya. Wala labot sini may bugas man nga batunon ang mga JO kag COS workers nga suno kay Diaz ang gikan sa personal nga pondo sang gobernador. Ginapasalamatan ni Lacson ang mga JO kag COS workers sa ilang nga nangin papel sa mga projects kag programa nga ginapatuman sang gobyerno probinsyal. For the JO, COS, spaghettihon, kag 5 kilos of rice, no? Alin na iya, kamubuton ni Gov, no? So, hindi naman na ma-charge sa probinsya. So, alin na kayo personally. Sa number 4, 400 kilowatt nga solar power installation sa BCGC, iga-energize na sa buwas. Kabahin lang sa 16 tanan ka mga solar power installation projects ang yara sa atop sa Bacolod City Government Center nga iga-energize buwas. May total capacity nga 400 kilowatt peak
ang solar installation project. Ulalabot sa BCGC, malapit na lang matapos ang 15 pa ka mga solar power installation project sa mga barangay hall, eskwelahan kag multi-purpose hall sa syudad nga ginapaabot makabulig sa pagkinot sa balayran sa kuryente. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga sa kabilugan may total capacity nga 1,340 kilowatt peak ang 16 ka proyekto kung sa diin sarang makakinot sang kapin 14 million pesos ang syudad kada tuig. Ginpahayag ni City Administrator Lucille Helvolea nga may 100 million pesos ang gintalana nga pondo para sa solar power installation projects bilang sabat sa panawagan para maggamit sang renewable energy. Pagiman sa solar power installation sarang makakinot sang 50% nga power cost ang Barangaya Villamonte, Barangaya 16, Alihis, Singkang Airport, Tangug, Estefania, Pahanukoy, Handumanan, Punta Taytay, Kabug, kag Felisa. Iga-install man ang solar power project sa City Disaster Reduction and Management Office sa Barangay Takuling, Barangay Sumag Public Market, Barangay Vista Alegre Evacuation Center, kag Youth Home, kag Barangay Granada Public Market. O ginatanaw, sugon benchmark na kami dayon kung pila ang ma-save sang city sa whole building kung magsugod ang kami solar. Strong dia sa aton nga group sa green, mga going green. Renewable energy. Na priority man gina ni Mayor ang renewable energy. Sa number 3 dry run para sa dugang nga rota sang electric jeep ginaplano. 30-day dry run ginaplano para sa dugang nga rota sang electric jeepney nga magabiyahe halin sa Ayala Malls Capital Central pakadto Bacolod City Government Center. Magluwas sa duha ka mga ginaplano nga rota sa Barangay Vista Alegre kag Kabug. Gin-recommend sa katapos sa Bacolod Traffic Authority Council ang dugang nga green route o kun rota para sa electric jeepney nga magabiyahe halin sa Bacolod City Government Center kag Ayala Malls Capital Central. Ginsiling ni Councilor Al Victor Espino ang pamuno sa Committee on Transportation and Traffic sang Konseho kabahin sa mga tikang ang pagpatuman sang 30-day dry run sa magabiyahe nga e-jeepney sa dugang nga rota. Gindugang ni Espino nga ang ginaplano nga dugang nga green route ang magahatag oportunidad sa katapos ng transport sector nga apektado sa ginapatuman nga transport modernization program. Ini magluwas sa tinutuyo sa Bacolod LGU nga mapabaskog pa ang kampanya angot sa pag-amlig sang palibot gamit ang electric jeepney. Sa number 2, gobernador nag-aapela sang buli gikan sa pribado nga sektor. Aerial survey liwat ginpatigayon. Liwat naman nga nagpatigayon sang aerial survey ang Office of the Civil Defense sa Bulkan, Canlaon. Samtang Governor Eugenio Jose Lacson ang nagapanawagan man sa private sector nga maghatag sang bulig sa mga banwa kag syudad nga apektado sa nga paglupok sang bulkan. Kay nasang aga liwat nga nagpatuman sang aerial survey ang OCD sa pagpanguna ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV. Natabunan sang madamol nga panganod ang baba sa bulkan sunod sa OCD. Kasunod man sang ginapaabot nga mabunok nga ulan sa Visayas Region base sa warning sa pag-asa, nagapaanda mga otoridad sa potential lahar flow gikan sa Canlaon. Nagapaandam si Raul Fernandez, ang pamuno ng Task Force Canlaon sa publiko, labi na sa mga apektado sa paglupok sa bulkan, nga magbantay kag mangin alerto man sa kondisyon sa panahon. Samtang nahangpan naman ni Governor Lacson ang panawagan sa mga LGU nga may mga evacuees. Nagahulat ang tanan suno kay Lacson sang bulig sa national government kangay sa DSWD nga padayon magpadala sang food packs. Pero nagahinyo ang gobernador sa private sector nga maghatag sang anuman nga bulig sa LGU nga luyag nila mabuligan. Pwede sila magkadirekta pakigangot sa LGU o kung ipaagi sa provincial government ang mahatag nga bulig. May mga katapo naman sa civil society nga kaga NGO ang nagpadala sang bulig suno sa iya.
we hope to continue to provide also siyempre water. And there's also a request for LPG, for what they call this thing, for evacuation kitchen, for cooking, and the basic sanitary kits, sleeping kits, and yes, I'm calling on the private sector if they would like to donate anything that will help the living conditions of our evacuees. Kag sa number 1, supplies ang ilimnon nga tubig isa sa mga problema sa mga barangay malapit sa Bulkan, Canlaon. Maulanon nga panahon, ginapreparahan na. May report si Romeo Subaldo. Diri sa may highway sa barangay Biak na Bato sa Banwa sa La Castellana, may mga nagaidas nga water container sa igad sang dalan. Humalin sa naglupok ang Bulkan, Canlaon, ginakulbaan ang mga residente nga mag-inom sang tubig gikan sa water supply nga gikan sa tuburan sa tiilan sang bulkan. Si Lucina Impales, isa sa mga nagpila sa pagkakita nga may libre nga rasyon sang ilimnon nga tubig. Dako ini kuno nga bulig sang sa magbakal sang tag 20 pesos kada container para lang may ilimnon nga tubig. Kami tangan nyo ay kami sa inyo. Pwede kami kakipan, pwede kami katanggulan. Pero ang ginainom namon mo ay kami kainom. Isang wala pa ni si Red Cross nag-abuti ni kamugo ka tubig ilim nun? Gamakal po ito. Yung container? Tayo pila ka ng container? 20. Sunod sa kay Neil De Los Santos, Philippine Red Cross volunteer sa idalom sang water, sanitation and hygiene, ginayo sila sang lokal nga panguluhan sang Banwa nga rasunan sang ilimnon nga tubig ang ini nga barangay. Ginatest anay kuno ang tubig kung pwede na mainom antes ginarasyon. Nakuha na mo sa deep well, pinapagi sa proseso, sa scan namon, tracking, tsaka mga proseso sa tubig. Gina-chlorination, tapos ginatest na mo itong drinkable na. So pag drinkable na, muna na pag-distribute sa tao. Samtang, nagapanghanda na subong ang barangay Biak na Bato para sa maulanon nga panahon. Sunod sa kay punong barangay Joselito Martinez Jr., nag-ayo siya sa Municipal Engineering Office kung pwede na nga daan matinluan ang suba sa may sitio Tamburong. Ang sapa kung sa diin nag-awas ang lahar sa bulan sang Hunyo. Sunod sa iya, kung mangin maulanon gidman ang masunod nga mga inadlaw dala sang bagyo, mahawanan na nga daan ang sapa. Aton nga suba medyo naglihis na mo. Ang iyang na original nga area nga ginaagyan hindi na amo. So may possibility nga sa panimalay madritso ang lahar if ever magkusog ang ulan kag maglapaw ang lahar sa suba. So nitagid nga ibako nga ipahigad ta ang mga dagko nga batungar sa tunga sa suba. Halos tanan nga mga tawo kag kasapatan sunod sa iya nakuha nagikan sa porsyon sa barangay nga may forced evacuation. Iyaman ginakasubo nga may iban nga mga pumuluyo nga nagatrabaho sa iban nga probinsya kag nagpauli sa ila barangay para kung tani magbakasyon pero sa evacuation center na nagdiretso. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes Manog Baligya Pandesal, nagalibot sang 3,000 ka pandesal halin sa Canlaon City pakadto sa La Castellana. Bisan layo pa bati una ang iyang natingog kag wala siya kakapaos. Ang rason sa report ni Romeo Subaldo. Parida mga suki, malunggay pandesal init pa. Layo pa, bati una ang tingog ni Arvin Dulman nga nagalibod sang pandesal diri sa may barangay Biak na Bato sa La Castellana. Halin pa siya sa Canlaon City. Las 11 sang aga, paubos na ang iyahat pandesal. Wala na ini kuno nagakahaponan pa. Pag-abot niya sa sining nga crossing, pagkabati sang iya nga tingog. Parida mga suki, malunggay pandesal init pa. Nagaginuwa ang mga tao para magbakal sang mainit-init pa nga pandesal. Ang mga suludlon nga mga sityo, makabati pa sa iya. Ano mo nabalaan nga, Ari, nag-isa dili natin, nabatian mo? Di nga pa yung balay? Bati na to? Ginapunsukan siya
Nagapasalamat ang iban kay kalabanan sa mga baligyaan sirado pero si Arvin wala nagauntat sa paglibod. Wala na kabaklan tinapay. May ara pa po inang Layo na. Pero may lang kami amon nga galibot. may nga kami galibo di oh. Ang sikreto niya, ang ini nga megaphone nga built-in sa iya nga kareto. Ini kuno ang ideya sa tag-iya sang cart. Para ang mga nagalibod sang tinapay, hindi maayawan sa pagsinggitan. Gina-record na lang ang tingog sa nagabaligya, kag ginasulit-sulit lang play. Arida mga suki, malunggay pandesal, init pa. Gid-record. Para sa imo, mas hapos magbaligya kung may amo na. Kaya kung labi amo na yan. Hindi magawas sa mga tao sa mga sulod na bitaw nga pala nga balay. Kapag bati sila niyo, gawas la. Oo. Mas makabati sila. Kag para kay Arvin, effective ini. Ang mga malayo, makabati nga wala siya nagakapaos, hindi siya kinahanglan pa magsulit-sulit. Ang iya atensyon ara na lang sa pag-reload sang iya pandesal, pagplastar sa sininga bulutangan, kag i-play na lang ang recording sang iya nga tingog. Hindi ka malabutan na maghapon? Hindi, just wala na ni alas 12. Puto wala, wala. Gani doon ang laktan sa. Dako gid nga buli gali sa kwan. Nang ini kay maka ang sa layo-layo kabate gawas pagkalis. Taga San Carlos City kuno ang tag-iya sa sininga cart, kag may porsyento lang siya sa mapaubos niya nga tinapay. 3,000 man lang kabilog nga pandesal ang mapaubos niya sa half day nga paglibod. Sa simple lang nga megaphone, napahapos ang iya paglibod sang tinapay. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, kita naga-shout out sa ating mga followers kay Gloria Bantigue who is watching from Pulupandan. Maayong gabi. Kay Leo Menyosa, Pakate. Kasubong man kay Marilu Burgos, Aginsando. Kag kay Jessie Tapubot Selga. Good afternoon o good evening na. Kag si Maricon Songkip Valladores who is also watching from Fairview, Quezon City. Kagamuyato ang top stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.